morning. Good morning, Action Art. Sorry, basta natin sa Action Radio. Salamat gid sa time, attorney. Number one, kumusta? Nanong result sa ERB hearing naton atong 33 ka mga taga-barangay bata to? Anong natabo, ma'am? Kagahapon, nagpatigayan kita sa hearing sa opposition ng 33 ka applicants ng Barangay Bata and gin-withdraw ang opposition sa aton nga oppositor sa tanan nga mga applicants nga gin oponihan. So in that case, gin-approve sang board ang application sang aton nga opposed applicants actually. So tanan sila na qualify na kay tinunid naman guru i-hearing yung pa kay ti akwa naman no? Budlay naman na guru kay gin-withdraw naman, ma'am, no? Yes, actually, because sa gin-withdraw niya, wala naman kumbaga ginkuha yan ang iyang opposition. Aha. So, ang action sang board is to approve the application. Okay. Sang aton ng mga opposed applicants. Okay, mo ta nakalimit naman nga imo piya italakayon nga nag-withdraw na ganing nag-oppose. Correct, actually. So bangod sini ang tanan nga mga application after kahapon, anong matabo next ni i-submit nyo na ni sa Manila, ma'am? Yeah, ano pa kita action art niya, dapat kita process sa aton nga mga deletion pa kanya nga mga double naton nga mga registrations and ilang may mga records sa iban nga mga lugar. And then ginabilit na natin ang mga patay hanggang mga nag-transfer na sa iban man nga mga banwa kag syudad. So Okay. ako pa nang ginahimo natin sa buong gina-cleanse pa natin ang aton nga records action art. After that, ipadala natin sa Manila ay magasugod naman ang aton nga opisina para mag-prepare sa aton nga mga project of precinct para sa clustering sa aton nga mga precinct action art. So anyway, good luck sa inyo dira, attorney, kag hulaton nato na ang masunod sini project of precinct naman, no, ng himuon nyo. Yes, action art. Ang pag-cluster sa mga presinto naman nato nga amo naman na ang ma-function during election sa sunod na action art. Sige, so hulaton na mo na, ma'am, ang mga updates na so that ma-inform ta ang mga butante diri sa Bacolod. Salamat gid sa time. Good morning. Thank you. Good morning. Action Hotline. Si Attorney Katrina Kanya, ang COMELEC officer sa Bacolod, di nag-withdraw man tong nag-oppose sa 33